Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! 11 minutos nagkaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras, ginadulong sa Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. 12 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawat mayong hapon na naman. Inyo pala tuntunan Lunes tubtob Sabado. Alas 4:30 tubtob alas 6 ang gabi. Action reports after operation liwat naman nga mga pangalagad. Biyernes nga papangalagad naton yari kita sa Friday the 13th. Pizza 13 sa bulan sa Nobyembre tuwig 2020. Biyernes nga pagpangalagad naton mga kaaksyon amo ini ang katapusan na Friday the 13th sa tuig 2020 ay man ang unang Biyernes nga Pizza 13 nagalampuwas na nagaligad nga bulan sa Marso mga kaaksyon ang ginatuwag nga Friday the 13th nagakatabo ini at least isa ka bes sa kada tuig. Boselingon ang kada tuig mayaragid sang Pizza 13 nga Biyernes. Ang pinakanubo maka-aksyon tag isa pero subo nga 2020 duha. Ang ikaduwa amo ni ang bulan sa Nobyembre. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya ginasiling sang kalabanan nga ang Friday the 13th. Mariit. Di malas kag kahaladlukan. Pero tub-tub sa mga maka-aksyon na kabalo-bala ka mo nga why sang single origin story on why Friday the 13th is unlucky. Why ina sang pagtuon kag pamatuod gida ang taran-taran maka-aksyon lonsay lamang mga pagpate sang mga tao. May ara sang ginatawag nga fear of Friday the 13th. Ining mga tinaga bala nga sa punta may ara sang phobia ang kahadlok sang tao. Di ang may ara sang kahadlok sa ginatawag nga Friday the 13th. Ang panawag sila maka-aksyon pao ka lawig-lawig man nga word niyo. Damo-damo letters, isa lang ka word. Frigatory kay dikaphobia. 22 ka litra. May ara mga maka-aksyon nga nahadlok sa numero 13. Naga-supra ina sila sa ginatuwag
nga triskaidekaphobia. Mayara sa mga interesting facts. May kauntaran sa ring Friday the 13th. Ang ginatawag maka-aksyon nga superstitiously unlucky day. Atong ginlawag ko nga mga phobia maka-aksyon sandik gina sa Stress Management Center and Phobia Institute dito sa Asheville, California. Ining Fair of Friday the 13th, ining phobia nga ginlawag naton ay porte nag-aapekto ining sa 17 to 20 milyones ka mga Americans. Pero sa mga Pinoy, guro, way duway na ninilag na sa pagka ang mga Pinoy. Ang mga Pinoy gani subong diin pagani to yung pahugon mo sang bagat na malon niya pati din bagat be. Eto bangon ta. Pahugon ng Pinoy nga may white lady da. Samton ka pa sang Pinoy, aber pakita may white lady kay i-date ta. Pangaluyagan ta. Ginasiring bala nga di malas ka numero inipit sa 13. Kay man nakasunod ini kuno sa number 12. Ang number 12 amo nang ginakabig widely considered as a complete number. Nga man 12 ang bulan sang isa ka tuig. 12 man ang sign sang zodiac. 12 man ang ginatawag nga gods of Olympus. 12 man ang mga apostoles ni Jesus. May labot sa 12 asawa. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sa bayan sa nga balita lokal, sunog sa Gonzaga Subdivision, Mansilingan, isa kabalay, tupok sang kalayo, babalay akon balay, totally destroyed. Kalayo wala man magdugay ang pagdabadaba. Mga malapit nga balay kang istruktura, wala na manabot sang kalayo. Pabuluyo sa lugar, lubos ang pagpasalamat. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ano pagid balita sa bahin sang lokal, masingki nga isyo sa Basiwa. Ang petisyon nga nagaduso agad pamatukan ng kasugtanan sang Villar-owned Prime Water Infrastructure Corporation kag sa siring Basiwa. Ang balita ginbasura sang korte. Petisyon nagligad lamang nga bulan ginpasaka. Way gani mabulanan, no? Dasig ang desisyon. Ang desisyon nagpahoy-hoy pako sa mga petitioners. Grupo sa nga civil society. Ara da si Lone Opposition Councilor sa Bacolod, John Gamboa. Kag iban pa, ginhangyo nila maka-aksyon kunta ni ang korte sa ginatuwag nga declaratory relief nullification sang joint venture agreement kag pag-issue sang temporary restraining order TRO o kon preliminary injunction sa kontrata o galing sa mga nagpetisyon. Subo ang resulta. Ano ihan ang pamatsagan dali sa mga nagpetisyon kung pamatsagan naman subong sa mga respondents. Ini mga petitioner nga nanindugan nga ang ginsudlan na kontrata sa nga Basiwa kag Prime Water. Disbentaha ini kuno sa gobyerno ka mga konsumidor. Hindudahan nga mayara sa nga lamod nga papangurakot. Agway kuno nagsunod sa mga pagsulundan kag kasuguan. Pero ini nga panindugan ko sa mga baseball panghampang. Ay, why ka first base? Sa mga pagkaon pa, kulang ayhan ang sustansya. Ano ihan ang masunod na rin tikang kunta ni unahon sa Basiwa, no? Ang pag-resolbar mga ka-aksyon sa nga problema. Nagyamo permes ang ilas na rin mga konsumidor. Ang utod-utod nga pagtupod sa tubig. Akon kaysa lubog nga tubig. Nga nagagwa skripo. Sobra pa sa kape. Ikon marayon kang hindi kinapungga nagisudlan nga kontrata sa ning Basiwa kag Prime Water. Dapat pihuon lang na hindi mapektuhan ang serbisyo sa mga tao. Sino ko'y bala interes di? Ang ginapakigbato sa saling isyoman. Interes ang dalagko ng mga tao o negosyante o kung interes sa mga ultimo ng mga konsumidor nga nagabayad man sa husto sa ila sa naging konsumo. Pero ang baylo, serbisyo nga daw ay sampiho.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga pasaway sa tiyon sang COVID-19 nga quarantine, hindi lamang galit diri sa Bacolod, kundi pati man dito sa Iloilo. Ay, sus. Para palariho lamang sila utok nga sahi sa mga tinuga ni mga baling plastada ni. Balaan na gid nila makaksyon nga hindi pa pwede ang tipon-tipon, party-party, sinadya kag ininom. Pero batinggilang gid. Ang report makaaksyon nga dito sa Iloilo, may natabo man nga pagdinaguso sa mga tao sa pagbisita sang duha ka mga kilala nga personalidad dito sa Haniway, Iloilo. Hindi niya siling nga party-party nga may banda-banda kumbo-kumbo paros na natabo diri sa Bacolod. Ang ilay na hidlaw sila guro maglantaw bala sang nawog sang artista. Sino nagkadto tuhaw? Si Charlie Atong Ang. Opo diyang artista kagati makabigman modelo si Gretchen Barito. Pati ang party list nga representative nagupod man. Como artista kay sikat ang ngalan, kaya mga tao mag-aksyon doon nalipat na may COVID-19 gali. Nagakadto man sila sa lugar, nagtelefon sila para lang tawon ining si Angkag si Barito. Yang gobernador sa Iloilo nagmando na sa investigasyon. May mga tao gid nga nagakalipat, no? Mayara gid nga hindi kahulat na magkataw-tahaw ining kaso ka mabalik sa normal ang senaryo. Sa sining nga hitabo magka-aksyon ti. Kadaw nang kadamo perming nagapinasaway. Tion na rin sa pag-akto sang maayo, pag-istrikto liwat sang atos sa gobyerno kag sang mga otoridad para nga mabalik sa pensar sa mga tao nga may ara pa sa mga dapat sundon nga mga protokol para nga magdalayon babay na ining si COVID-19 nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, kahalitan sa propiedad kagkaboy sa mga tao pati kasapatan. Tugas ang bagyo nga trahedya, masubo na masakit pa batyagon. Nga man, may ginbilin kig mga kaaksyon nga mga nagkalamatay ho. Ang record sa militar nakapakita, militar niya nga record 39 ka mga tao ang nagkalamatay, 22 ang missing. Tangod sa baha resulta sa bagyo Ulysses. Pero ang militar 39 ang record nila based in mga aksyon sa ila siling mga na-recover sa search, rescue kag retrieval operation. Pero ang datos naman sa LGUs ara lamang sa 14. Medyo wag gawa nagasilaligo ang record pero ti normal lamang ni nakatabo sa mga pareho sa nga trahedya para mabala sa COVID-19 blaway magasilaligo ganing numero ang kanamuon sa mga positive mga naka-recover normal man na di man na problema bangod samtang nagalawag ang mga adlaw maklarohan man na kag maresolbar man na importante diri ara ang gobyerno nagahatag sang ayuda sa mga apektado. Sa luwasang pungsod, imunuhon ko lang dali na niya. Helikopter humugpaa sa Egypt, Sinai Peninsula. Ang mga miyembro sa Multinational Observer Force. Amo ni mga nagkalamatay, 7 tarang kabilog patayo, 5 ka Americans, 1 ka French national, 1 ka Czech citizen. Taran amo ni sila mga uniform military personnel. Halin sa 3 ka mga nasyon. Nagluntad ining trahedya samtang sila ang yara sa routine misyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing 24, unahon tanay hibalo na ng observation report sa katos sa patrol. Mga naobserbahan nila samtang nagalibot diri sa downtown area kag pila ka mga lugar sa Bacolod. With Action John, mayong apol sa report please come in. Action Mar, bumper to bumper ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko at pagabalandri sa bahay naman sa Circumferential Road. Ang mga kumablang pila sa masalakyan nga alin dito sa Libanga Kore, padulong diri sa may Bacolod City Government Center, galabot kidya mga kaaksyon diri sa may Suntal Village
pa lang tubtob dito sa may Las Palmas lablang intersection point. Butsalingon, pertingin ka lang pila sa basalakyan, hinay ang movement mga kaaksyon. Gintinguan ko, pagpanaog ko darabi sa may palikuan, lapit sa may Suntal Village, ginlakat ko man malapit na sa may area sa Las Palmas, pero pertingin ka hinay ang traffic situation. Nagadugang na nagalaba ang pila sa mga salakyan. Grabe ko ang traffic doon lamang sa mga salakyan o kundi lamang gikan sa sur padulong norte. Ang traffic pagigilay pag napadari sa may Burgos Circumferential Road palapos sa mga kaaksyon sa bahay naman sa Las Palmas perte pagigilaba man. Makonmove from the intersection point sa Burgos Circumferential Road may mga cases nga tugtog dito sa may intersection man sa Las Palmas sa Circumferential Road. Amo sa nakalaba ang pila sa masalakyan mga kaaksyon. Inaman siguro rason kung nga hapon ging kompirmar, di ba, Colorado Traffic Authority Office kan Bitaw Head, Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche nga nagpaamtang sila sa nga haluson tatlo na tanan ka mga traffic enforcers sa mga strategic areas diri sa syudad. Agud nila mamintinar ang sistema kung trapiko ang pagambalan. Actually, dira mismo sa may Burgos Circumferential Road, mas ginpakamaayo na sa mga otoridad nga patso na lang ang traffic lights ang nagamando na lamang diri sini ang mga traffic enforcer. The same to diri sa may Las Palmas, may Bangga, Makaksyon nga traffic enforcer sa lamang ang nagamando kung dalagan sa trapiko ang aton pagambalan. Pagkapos naman patuloy sa area man sa Bangga, Cory String hapon, the same ginapatay naman ang traffic lights, ang traffic enforcer na lang ang nagakalokar sa sistema sa dalagan sa trapiko. Pero according din sa tuwing motoridad, basta biyernes na umanggit ang kaangay ng sitwasyon. Nga tumang kabugat sa dalaga sa trapiko, hinay abi ang movement sa masalakyan, mga kinabalan mga kaaksyon, nagapinaulit ito lamang tag sa kamang lugar, ilabi na, ang mga nagapuyo sa ruwasang Metro Bacolod. Ang ginabantayan pagkatiri sa itong motoridad, hindi madalag ko ang masalakyan. Nga kung kay isa, nag-attempt, gate nga magkalusot, bisan pa nga ginadumalian sila, nga makalabay sa piyon sa track ban, mga kaaksyon. Sa ginakamtangan natin sa limang gapon, diri sa area naman, sa Dalan San Juan, moderate heavy to heavy man, ang traffic situation, sumugod dito pala sa may Santo Niño stop, tugtog diri sa Matanion, sa may area mga kaaksyon, sa Dalan na Burgos Gatoslao, na moderate heavy, tugtog heavy man, ang traffic situation. Pero according diri kay Sibutse, sa atong talang nga motorista nga dapat maging pasensyoso lang kay kanamo gidman sa nagalambiho nga masalakyan sa Dalanon sining hapon. Ang dami pa natin ngayon nahalan na mga ginagawa yung kalsada. Pagka natin po masyadong na rin yan, matapos po talaga yung sa alas 4 ng hapon, talaga nagpo-full force kami tungkol sa ang mga truck natin, ginabantayan natin sila. Plus maabot pa yung rush hour natin na magsimulanuan na. Kaya talagang full force pa mga tao natin, especially sa mga nasabing lugar siya. Okay, so ibig sabihin sa isa talagang tinututukan itong circumferential road po? Yes, sir. Circumferential road, itong construction din natin, tinututukan din natin. At ngayon yung kesa may Gatoslaw natin, Gatoslaw Burgos. Tungkol sa may mga ginagawa po tayo mga kalsada dyan, idagdag pa yung doon po sa may kapunta ng Aquino, Lacson, at saka dito po sa may Santo Niño stop. Ibig po sabihin siya, talaga po ang distraction na inaatapos sa kanila na keep monitoring po kami tungkol sa pag hindi po namin binantayan pwede ng mga flat sa mga kadalan na mapusa. First strategic po ba ito ng Bitaw, yung paglalagay po ng madami-daming mga traffic light dito po sa Burgos Circumferential, tatlong traffic enforcer yung nagtutulungan. Strategy po ba ninyo ito, sir? Actually, sir, nung panahon namin yan siyang ginagawa, no? Kaya lang sa ngayon, sir, nagkaroon kasi tayo sa ng pandemic, medyo na-establish. Okay, nagbalik na tayo sa normal. Medyo dumami na naman yung mga sasakyan, kaya yung ating po mga traffic enforcer, na may deploy natin sa mga exit count area natin. Nirecall po natin sila at pinatulong po natin sa mga heavy intersection kagaya po yan ang Burgos sa Circumferential. Okay. Ibig sabihin na mga batian si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakauli nilang obserbasyon kung dalagan sa trapiko atong pagamalan sa palibot sa syudad sa Bacolod sa limang nga hapon. Temprano pa pero matamat na nga nagadulom ang atong palibot. Doon kaangay sa gihapon ng mga sitwasyon sumugod sa bulan sa Nobyembre
tugtog man sila nga tinion. Pero ang kinalain lang sa mga biyernes, abo kadamo kaya sa mga salakyan nga nagalambihong sa dalanon mga kauson, kinamanan padulong sa pila ka madalagko nga may establishmento komersal, mga mall, diri man sa palibot sang syudad. Mga ka-aksyon man so far pinakalo sitwasyon sa palibot sang syudad, siniman nga hapon labi ng dalagan sang trapiko. Pero sa tuntanan nga mga ka-aksyon, basta mo sa ring panyempo na gimikid man higop. Walang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Sa live stream, gamonitor si Jocelyn Arcivita Olak. Good afternoon, Action Marlon. Haraman si Ako Maldita. Good noon. Ako Maldita. Okay. Dari kita. Good noon, Action Marlon. Also sa tarat nga listeners sa Action Radio Bacolod. Keep safe everyone. God bless. Ako Maldita. Maria Cecilia Pabon Jimenez. Mayong hapon. Jose Mongcal Torilla. Haraman gamonitor. Good PM. Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Monitor sa programa, especially sa Malaka family. Stay safe always. God bless. Heaven, salamat Heaven. Manjo Arnejo, good PM, Action Marlon. Zet Alona, Action Marlon, good afternoon, watching from Hong Kong. Rafael Caceres, Action Mar, ganit ko lang, Sunny Vergara, Barangay Mabini, Old Escalante, Kagawad Helen Lamayo, Barangay 7, Victoria City. Kagawad Imbong Montaño, Sali Cañada, Titoy Amadeo, sang Barangay Tangob. Kaga OIC Kapitan Ma'am Luz Atienza Villanueva. Thanks kid Action Mar. Kulo kompleto ang tamyaw ni Toto Rafael Caceres sa Barangay Tangoba. Katbilong ni 1, 2, 3, 4 bow. Sige. April Joy Buena Flor Gaston. Good afternoon, Action Marlon. Watching from San Enrique, shout out lang Barangay Poblacion, Sitio Obos. Hello lang da Sporok Mayagmaon, Barangay Tangaw, thank you. Ophelia Galero Arce, good PM Action Sir Marlon, always watching live from Isabela. Harapan si Yorb Quenyol, good afternoon, Action Radio Bacolod. Alex Montesa, mayong hapon Sir Marlon, panayon sa kahanginan with Action Jan Diaz sa Alex Montesa. Martin Aliling, good evening. Amy Esmeralda Dolido, PM Action Marlon. Sige, ang iban balikan taraman dugay-dugay. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kanami ang feelings kag karilag sige sa katasa sang kape ko nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganami ang inyo sa nga bonding moments sa kada higop sang mainit nga kape samtang naga-istorya. How much more ko na ang kape nga inyo ginainom, healthy
Dire kita sa ginahulat sang tanan. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Nakagabot na kita sa isa ka entry, isa ka tagdaog mag-aksyon, ginabukad na ni Aksyon na Nelmar. Handa inyo sa nga mga nga cellphone da, no? Kinanglan hindi sa lobat, ha? Kay tawagan nakabo. Sa dili kailang mapadugay, 500 pesos naman nagaring. Ang iya sa numero. Sige. Nagaring ang numero sa sininga mata doon sa oras nga alas 5:42. SAP, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. The number you have dialed. Dahil taliwat Aksyon na Nalmar, kay basi ko na may obrabla nga importante. Rush hour ni mo, aboning oras mag-aksyon nga masako ang mga ara sa balay digamo, no? Ang ibanti basi nagakilis pablasang sang teleg-angon nga bugas, no? Nagaring ang cellphone sa ato sa nagabutan nga winner sa sining SAP sa ARB mga aksyon. Tensyon babayi ni, babayi idi, nagaring ang iya sining cellphone number. Sa rason nga mga nadlaw, province-wide na niya sa lingon. Sige, magabot kita isa. Ara na, magabot. Ara na sa kay aksyon Elway. Magabot kita liwat sang isa. Kaya huwag kasabat ang una sa nga nagabutan naton mga ka-aksyon. Rason nga adlaw, province-wide na niya ang ato sa nga promobot sa lingon. Hindi lamang taga-surat sa Bacolod ang pwede nga makadaog kundi pati na ang mga naga-star sa iban nga banwakag syudad sa Negros Occidental. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Pinakasimple, hindi ka pinakahapos nga promo sa radio dari sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Simple lang inyo sa diya nga himuon mo, no? I-text nyo lang ang ngalan, edad, address kag contact number sa numero nga 0963 219-8066. Amo na sa, no? Buwas ka adlaw, November 14, masugod na baton ang Aksyon Radio sang entry outside Bacolod, no? Subong taga Bacolod pa lang ni buwas November 14, Sabado. Busy ang ikaduwa. Sige, magabot taliwat, no? Magabot taliwat para nga mangin matalonsay, no? Taran-taran ni may basta naka-intra ka mo, basta nakapagigbahin ka mo mag-action, nakapadala ka mo sa ngalan, edad, address, contact number, may chance sa gigamo sa pagdaog sang 500 pesos kada adlaw. 500 pesos dako na ni mag-action sa subong nagapatubang kita sang krisis dala sang COVID-19. Importanteng kwarta subong, no? Hindi pa kayo makontak ang isa, gabot pagiliwat isa. Sige, damo pa sa ato sa mga panho, damo pang ato sa mga entries sa province-wide nga implementation sa nga promo mag-action. Tingbo na taran-taran nga mga entries. Bot sa lingon ang ari subong nga mga nagpartisipar nga taga-syudad sa Bacolod. Isa ho na sa iban pagid nga mga nagpagbahin nga mga ka-aksyon naton outside Bacolod naman. So province-wide na sunod nga adlaw. Garing ang ato sining hello? Hello, may hapon. Yes, may hapon. Good afternoon. Yes, good afternoon. Yes, Aksyon Radio Bacolod mo, DY Easy.
Action. Sino gani palihog? Papamasi kami kung aga. Oo, sino ni gani palihog? Si Annalyn Hison. Annalyn Hison. Hindi ko mapaktan imo edad kay wa di edad ang imo sa nang entry oh. Pila edad mo? 55 years old. 55? Yes. 55 years old. Annalyn o kun Analim? Annalyn Hison. Annalyn Hison, taga Purok, Providence. Barangay Tumag. Sumag, Bacolod City. Ano ang istasyon sa radyo ginapamatian naton gani Ma'am Annalyn? DYAC Action Radio. Baw. Sinong kilala mo ding anchor o reporter sa Action Radio, Ma'am Annalyn? Si Rex Canton, Silin, Pabeso. Marlon. Sino na si Marlon man? Sinibia. Si Marlon yan. Sige. Ma'am Annalyn, yes, congratulations. Hulaton mo lang dira, Ma'am Annalyn, ang signal or tawag sa sininga number man kung paano mapakuha imo sa nga 500 peso. Congratulations, Ma'am Annalyn. Hindi lang mapaliso, ha? Yes, pamati lang yun sa Action Radio Bacolod. Salamat yun. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Ako si Adrian Dayon, Business Development Officer sa isa ka pribado nga kumpanya. Proud user ako sang Life Extension Vitamin D3. It is because sa kadamo sang mga supplements nga mabatian ko sa radio, dako gid siguro ang impact sang Life Extension Vitamin D3 kay ang kondisyon ko sang una critical. Arlon Familia Ramirez Tijado or Kahada sa Barangay Granada sa Family Selo Hanyola kaga Pasyolan sa Barangay Nabulao si Palay City. Madabong nga salamat. My Children's Party patabwas maatenta. Ambal ni Alex R. Montisa. Social physical distancing lang ha. Kaya basi kung may makakukuha naman ng picture blabod lay dan. Chris Vilma Trias, good afternoon Action Marlon watching live East Home 3 Barangay Estefania, great lang. Jerry Azero sa Morsia, Tesoro Arsenio Trias, Azero family, God bless. Lito Dayap, mayong gabig sir. Lani Mitokwa, good evening Action Marlon. Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon Action Marlon, kag sa taran-taran nga nagabonitor. Melchor Baraw Carombines, good evening. Rafael Caceres, Action Mar, great man kuno Bibo kun Biboy. Bibo Caceres, Alan Caceres, Brenda Caceres, Tede kag Mary Grace Caceres, wala. Kagatiri Caceres nga nagabonitor gid subong di sa balay o sa Porok Matahom. Thanks Action More, no? Porok Matahom, Barangay Tangob. Okay. Laiden Navarrete, Archie Alba, especially kung rush hour, kung gab-imam, krabid gig gagutok mga pasahero, sige pa Japon pasaka sa mga konduktor. Hambal ni Archie Alba. Salamat gid. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas... 4. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghi mo Sa mga ginaatake masamis ang high blood plus may hara sang diabetes, isa ini sa gyapon sa ganakabig pinakadelikado nga masakit sang aton nga mga kaaksyon. Tandaan gi permi nga may panyawan herbal capsule with
sa nga patrol sa saligid nga mga tirion. Banoon tara detalye sa natipon nila sa nga balita. Balikan tang patrol with action dyan. Action dyan sa balik nga report please Kabin. Kinakaping action mo nga totally damaged gid ining isa ka pulian nga gintupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad mga takna alas 3:25 sining hapon. Area sang Dalan Maya, JJ Gonzaga Village, Purok Riverside, Barangay Mandalagan, sulad sang Bacolod. Sa ka one-story residential nga balay, mix ini action mars ang concrete kag light gid lamang nga mga materials. Kining puloy-an ang ginapanigiyahan ni Mr. Carlos Abaw Gadilugod Jr. Kalang edad kag residente man mismo ang amuman nga lugar. Padri sa initial nga report nga aton nga nagkuha gikan sa Bureau of Fire Protection Bacolod, dalang taon nilang LPG leakage o kung wala apla na natutukan o kung nabantayan nga samtang nagaluto action mar ginhalinan sa nga kalayo. Wala man sang pilason o kung nasamaran abis sa nagluntad sinidri nga sunog. Kita mula na do halos tanan nga magkagamitan sa sulod sang puloy-an. Bisan pa ang pundasyon sang balay ang gintupok gid sang kalayo. Mga estimated damage pa lang sila nga ginhataga. In terms sang bili, magkagamitan nga yara sa sulod nga nagadangad sa 80,000 ka pesos. So pending pa ini kay magasubmit pa sang affidavit of fire loss tag-iya sang balay action na Marlon. Ang sunog actually is nag-start with 3:20. Ang fire call mga 5:25. Deklarada siya nga under control or rather 3:25. Deklarada siya nga under control mga takna alas 3:48 ng hapon kag fire out 3 ka minutos ang nakaligad action mark. Karon gina-check pa ginila may mga further investigation pa. Ang ginapatigayon ang mga otoridad may tanan sining nagtuntad sunog sinigit lamang hapon sa nasiling ko na sa bahin ng Dalan Maya, JJ Gonzaga Village, Purok Riverside, Barangay Mansilingan, Surat sang Bacolod. Balik tagikan sa patrol ng tagdibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Life extension of vitamin D3, stay healthy. Jen always sir, naga-monitor man sa siling nga mga tariyon. Pinakabag-o kang pinaka-epektibo nga herbal supplement tutok sa Action Farming Line, las 7 to alas 9 with Action Brian Morden. Action Reports after nomination. Nagabalik naman buwas Sabado.
Kasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon ang Defensor. Aksyon Del Salazar. Ako naman Aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.